Hello! Hello, hello, hello! Ako si Lily, ang Ilongga sa Australia. Abi nyo, bisan ano gali katahom sang lugar nga ginaistara naton. Bisan ano ka palangga sa aton. May mga panahon gid nga hidlawon gid kita sa aton. Duta nga natawhan. Kag especially sa aton tila nga natawhan. Saan dito ako sa Bangkok? Samtang nagasulod ako sa amon apartment building, may nasagata ako nga tao. Pwerte ka taas, pwerte ka gwapo, abi ko gani iban nga rasa. Pero pagsugata namon, nagambal gid siya. Mayong gabi, ma'am. Abaw nang lumpat gid ang akong tagipusoon kay pwerte gid katamis sang mayong gabi. So, nag-decider ako nga mahimo ako sang channel nga gamito naton ang inilonggo. Kung maka-in-English man gid, tinuhaan ko nga gamay lang gid kaayo. Samtang nagahuna-huna ako kung ano ang akon nga maayo nga imbokada sini nga channel. Nakauna-una ako sa Filipos Kapitulo 4, versikulo 4, nagasiling, magalipay kamo sa Ginoo, kag ginasulit ko, magalipay kamo. Kabalubla kamo nga ang aton pagharak-hak na impluwensya man sa iban nga mga tawo. Parehas ang aton batasan, parehas ang aton nga paghimo sang aton nga kaugalingon, ang akon nga headdress tungod 4 ako katuig sa Africa. Abaw na in love gid ako sa mga headdress nila. Sa tinuod lang, ang akon nga pangadlaw hindi original tungod nga naapektuhan sang mga lain-lain nga mga tawo nga upod ko. Amo ni si Mami magkadlaw. Amo sini si Daddy magkadlaw. Kag may ara ako nga amiga nga amo sini magkadlaw. Kag may ara ako nga college friend nga bao kanami gid ang iya nga pinakatay nga pangadlaw. Kag ang akon nga pinakagwapa nga roommate sa college, abaw! Kung tanawon mo, daw Barbie doll. Kung maglakat siya, daw Barbie doll. Pwerte gid siya ka perfect. Kag amo ni siya magkadlaw. Oh, ang Lily laugh amo ini. Bisan ano nga klase ang aton pangadlaw, hunahunaon lang naton permi nga unique kita. Kag ang Ginoo malipay gid magtan-aw sa aton nga permi kita malipayon. Tungod kay kun malipayon kita, ginapakita naton sa mga tawo sa palibot ta nga ang aton Ginoo mahigugmaon kag masinadyahon. Ilongga, Ilonggo, Pinoy kitang tunay. Bisan diin kita maglakbay. Ilongga, Ilonggo, Pinoy kitang tunay. Kabay nga magmalipayon kita. Mga tuto kag inday. Balik ka mo!